Naghatag sang garantiya ang Iran nga paagyon sini nga hiluway sa katalagman ang mga barko sa Strait of Hormuz sa sulod sang duha ka semana. Inisamtang ginapatigayon nila ang dialogo sa Estados Unidos ng Amerika nga tapuso na ang gyera sa Middle East. Suno kay Foreign Minister Abbas Araghchi, safe nga makalabay ang mga barko sa kondisyon nga may koordinasyon anay sa Armed Forces ng Iran kag may konsiderasyon man sa technical limitations. Sa separadong statement sang Supreme National Security Council, nagsiling ini nga posible maglawig sang duha ka semana ang ila negosasyon, apang posible man nga mapalawig pagid kung may mutual agreement ang magtimbang nga partido. Matandaan nga antes sini, ginkumpirma ni United States President Donald Trump nga isuspend sini anay ang pag-atake kag pagpamomba sa Iran. Martes ang gabi kuntani ang deadline nga ginhatag sini sa Tehran agod nga makignegosyar. Masulo sobra isa ka oras antes ang mga deadline, gin-grant ni Trump ang request sang key mediator nga Pakistan nga ipaiway anay ang pagpamomba kag magpungko liwat para sa negosasyon. Pebrero 28, 2026 sang nagsugod ang gyera sang Estados Unidos, Israel kag Iran. Kasunod sang tensyon, ginbalabagan sang Iran ang mga barko nga nagalabay sa Strait of Hormuz. Critical ini nga waterway, bangod 1/5 sang supply sang langis nga ginagamit sang kalibutan ang nagaagi diri. Ang pagsirado sa Strait of Hormuz amo man ang rason kung nga apila ka beses nga nagpaandam si Trump nga atakehon sini ang energy infrastructure sang Iran.